Pagkabalik sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:30. This time check is brought to you by Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes, ika-24 na sa bulan sang Hulyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayontang steady pulse lang ang aton sining pagsinalayon, no? Always, kunyara sagwa, dapat naka-face mask kag social distancing. Pero kung narama lang sa inyo, tagsa ka mga puluyan, kag sa inyo opisina, siguro pwede malang ka pahigad-higad, no? Kag pahunay-hunay. Ay, pero kung magwa ka, dapat naka-face mask kagid, no? Kag social distancing, amo man lang ng importante, mga kaaksyon para likaw sa COVID-19. May duha sa Bacolod, kag sa probinsya man, mayara man, pero ang iban sini yara sa home quarantine, ang iban yara sa naka-quarantine ini sila sa mga lugar sa Ibi Magalona, kagiban pang mga areas, mga kaaksyon, no? Sige, kabayuntang bisan paano ang nagalabutan diri tani mangin zero lang, no? Unlike diri sa aton nga daw negatibo gid, pero hindi gid magsalig, no? Kay kabudlay sining virus, mga kaaksyon, no? Ayos, sige.
Kamusta nga ton sining nga mga kaaksyon sa sining nga udto nakachibog na kung wala pa pag-amat-amat na himos mga kaaksyon. Parang dugay-dugay maka 10-7 na kita mga kaaksyon. No? Kag kalakip man sa mga kaaksyon ta sa kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sa Bacolod, sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kag sa oriental side man mga kaaksyon kag sa Bugos nga Region 6 may pila ka mga ginahulat-hulatan nga mga informations. Kalakip na ang Philippine Coast Guard naton within sining adlaw kay may report nga daw tato na yung pagpasulod sa mga LSI diri sa Negros Occidental bangod sa pagkadamo na. Ay, oo, puwerte. Hulat-hulaton ta kung anong mga indirektiba sang Philippine Coast Guard angot sini mga kaaksyon. Kay daw ang national IETF to kuno nagpagwa to nga daw tato nanay temporaryo. Ay, perte. Mulang na kung kaisa ang aton sining pa swab test bla mong medyo atrasado kay kon dasig-dasig lang gawa. Pero diri sa aton sa syudad kag probinsya daw mayara gani 3 to 4 days gagwa na gilayon ang resulta mo. Meaning dasig-dasig na kabayontang hindi lang tani magpalya, no? Ang aton sining swab testing diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kay bisan panog la magasigi-sigi na kag mabalan gilayon ang resulta. Ayos sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangingkaw podta si Aksyon Eden Aboso. Gobyerno probinsyalo temporaryo nga naguntat sa pagbaton sang Ilisay bangod puno ng quarantine facility. Daw pila lang kadlaw no? Halin lang sang Lunes, nag-Martes, pila ka oras ang pa temporaryo gin pa off anay subong halos loaded na ang quarantine facility mga kaaksyon. Kadamo gid yang daan sang nagapauli mo, nagapakadto diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Amo lang natani ang pa-swab testing bala kung dasig lang ang releasing kay may nabaton ko gani nga tawag while ago nga ginswab ini sila kahapon pero today ginswab na naman. Ay nanong sitwasyon nga dumdum nyo hindi man masakit. Ginswab na sila kahapon kag subong aga ginswab naman sila. Ay nanong ano ni ginahimo ninyo instrumento yang lawas ang tawo. Dapat kung mag-swab kita, inang piyo-piyo lang mahulat na lang tapos swabi may kung hindi man masakit na. Pero ay ho, kabudlay kung kaisa nga magsulit-sulit kita swab test. Ara daw sa isa ka hotel sa Dalan Lacson, ginswab sila kahapon, subong aga ginswab naman sila. Ay nanong pabalik-balik nga daw pamatyagan mo do hindi amo. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, ipacheck ta ni Bikay Action Art ining swab testing ni kung nga ginasulit-sulit pa ni isa lang kadlaw kahapon lang nagalabutan ni sila. Ginswab sila gilayon pagalin dito sa Manila, ginswab sila pagabot diri sa Bacolod, ginswab sila gilayon. Tapos kay na ginswab naman sila. Sa Dalan Lacson nga hotel mga kaaksyon. Ay ho. Nanuning sitwasyon na gina-instrument nila ning lawas ang tao kung paswab okay lang na kung kalihon lang da sa dila mo nang padiwalon ka lang kag kuaan gilayon da pero may daw may ano pa ng process na no?
Komitiba ni Councilor Archie Baribar liwat nga magapatigayon sang public hearing angot sa amendment sang curfew ordinance. Tubtob karon way para matapos. Tapos-tapusan nyo na kung may ara nga bag-uhon sang curfew daw total daw ang halos kalabanan majority sang Bacolod naka-insindi naman na kung 10 o'clock ang curfew 10 o'clock kung 11 o'clock kung 12 o'clock amo nang dapat no kay ti kung lang taon tang senaryo kadamo man sa nagayo nga kung pwede mga 11 o'clock mga 12 o'clock midnight hasta nga to sini nga curfew pero ti hasta subong gadihon pa sa gyapon no daw mabda naman ta lain nga pronouncement gikan sa National IETF ni gumagamo sini. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa Bacolod Traffic Authority Office o kung bitaw nagapangdakop na o kung nakadakop na sang 150 ka mga motor riders illegal nga nagaangkasanay. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden, PNP, hindi makapanakop sang motorsiklo nga wala sang barriers kung wala sang local ordinance. Samtang sa patrol nga balita, hibaloon tagaron na sitwasyon dira sa area sang Barangay Banago kag Barangay Tangob. Nga wala sa listahan ng Barangay Tangob nga subong ni gina-implementar. Galingin pauntat sang kapitan kuno ho kay kadamo sang salawayon. Wala social distancing, no? Saling ni kapitan anay untat kita. Ay kasadya man nga sitwasyon ni no. Tagtaga na isang sap ang nahimo daw sapsap na niya. Ginpauntat na isang kapitan sang Barangay Tangob niya untat anay no. Tubtob nga hindi maplastar ini sang insakto. Okay man si kapitan. Dapat hindi gin magpasaway. Samtang sa aton sa mga out-of-town reports, mga kaaksyon sa syudad sa San Carlos, siga balita ni Aksyon Stephen Presquito. Duha ka suspect nga gun for hire nga nadakpan sa San Carlos City PNP pagapasakaan na sang kaso nga double murder. Samtang sa Sagay City naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Tomon 40. COVID-19 update sa syudad sang Sagay. Numero sang naka-recover na dagdagan sang tatlo, bali 11 na ang naka-recover. Mga POM nagnubo naman na. Ate, mayong indikasyon na kabayontang magsigisigi na. Samtang sa Cadiz City naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Roger Gotib Kapulisan sa syudad sang Cadiz. Nagapadayon pa ang investigasyon angos sa shooting incident. Kahapon nga nagresulta sang kamatayon sang biktima sa area sang Barangay Daga, Cadiz City. Samtang sa area naman sang syudad sang Bagoy, gabalita ni Aksyon Percival Villamor, isa ka 30 anyos nga lalaki ginserbihan sang warrant of arrest sang Kapulisan Bago City sa kaso nga qualified theft. Samtang sa balita naman sa News Center, gabalita ni Aksyon Dorel Cabato, 3 ka mga opisyal sang PhilHealth nagbiya sa pwesto matapos na dismaya sa korupsyon. Ginaligar nga korupsyon kuno sa ahinsya. Samtang leader sang National Democratic Front of the Philippines o kun NDF o NDF nga si Fidel Agkawili nagtaliwa na. Kag maki-update kita karon sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sila, gina-acknowledge ta ng mga kaaksyon ta via Facebook Live
nga nagatutok na diri sa aton sining balitaan. Sa aton sining Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Kag sa aton sining website sarang man ninyo mabasa dira ang mga ginapagkit adlaw-adlaw nga mga balita via www.aksyonoradyobacolod.com.ph para dirang mga balita ta. Mga kaaksyon namon sa kanginan. Kag sa aton sining YouTube, mga YouTubers ta, pwede ka mo ka tika-tika dira sa aton sining program. I-type lang ang Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, daligid lang mga kaaksyon na. Standby anay. Matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay para na sa detalye. Sa aton sining mga ginpang headlines nga mga balita. Mabatian na sa diligid lamang madugay. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige tamyaw tanay mga kaaksyon sa mga kaaksyon tang nagpadala sa inyo sa mga mensahe. May lang pamati sa kay Mama Jelindi Villanueva Consulta. May lang monitor Mama Jelindi dira sa Banwasang Manapla. No? Si Mama Jelindi Consulta kay Klimi or Kimi Salumag Espinosa watching from Silay. Thank you so much Klimi or Kimi, no? Salumag Espinosa. Kay Juna Garcia, good PM po sa Rex Mangkot Langkot ani may biyahe ba ang eroplano Bacolod to Manila? Salamat Action Rex watching from Tandang Zora, Quezon City. Mayara kita i-coordinate lang dira sa airport sa inyo dira nga mga areas, no? Inday Plaza may lang monitor kag kay Elizabeth Casuyon. Good PM lang kag Nora Villalon. Hello Bacolod daw, hindi ko na nakita, gasmile ka. Don't worry, be happy. Viewing from Las Piñas. Anong wala gasmile man? Gasmile kita kung may inog smile. Pero kung wala man dinors Manjo Arnio, may lang pagpamati man kay Toto Roberto Halbuena Carlos, may lang pagpamati kagapi panyaga, kapanyaga na da Toto Roberto. Basi kunway pa, no? Rogelio Hamandri Iyoy, may lang monitor Action Rex tagtaganay sa SAP damo naman ang pangalan nga nadula sa SAP payroll second trans gani man. Kay ang iban to, ginapangkakasto kay mayara kunong NTC to nga online nga nag-apply sila. I don't know kung anong matabo sini. Kay tubtub niyan, wala pa slack button. No? Kay Chirex, may lang pag-monitor dira sa Quezon Metro Manila. Tamiyaw lang si Eden Kanyada Culiao. Kag Titing Kanyada, ga-monitor gid sila subong sa Barangay Pandanon Silos, Banuasang Morsya. No? Halin sa kay Chirex. Kay Erwin D.B. Gonzales, watching from Mao. Thank you so much, good Erwin D.B. Gonzales. Kay Cherilyn Oro Javier, may lang pag-monitor, no? Kay Cherilyn Oro Javier. Kay Maria Mahilom Tihok Duayan, may lang pag-monitor. Aslang ko tani Action Rex kung may biyahe ang fast cut Bacolod to Iloilo, vice versa kay gapamati gid kami sa programa mo. Mayara pa, why pa man advice ang Philippine Coast Guard. Ginahulat pang central office kung ma-stop ang biyahe o kung hindi, no? Hasmin Hontilia Albarasin, no? Albarasin. Hasmin Hontilia Albarasin watching from Davao. Thank you so much, Hasmin. Kag Jodette Calves Pamposa and Ryan Gorsal Agustin, may lang pagpamati. Kay Jude Gales Makawili, may lang pagpamati Jude Gales Makawili, no? Kay Lorena Pinioso Api, may lang pag-monitor Lorena, no? Kag kay Teresita Kema watching live, Maricar Monset, may lang pag-monitor Maricar, and Roby Amante Enriquez dira sa Barangay Banago, may lang pagpamati. Kay Ronald Pase Recalde, may lang pag-monitor man. Valencia Kinet, may lang pag-monitor idol. Salamat gid, no? Valencia Kinet. Kag kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang pag-monitor. Ang iban pakarunan ta naman Sige, dali gid lang standby mga kaaksyon.
Napamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon. Ron, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:52 na ang aton oras, 11:52 na mga kaaksyon. Kada siglang sang orasan ta mga kaaksyon ha. Sige sa way pa makatimo-timo, pagtimo-timo na kung may tilimuon. Pero sa way pa, sige lang karon dugay-dugay, no? Importante para sa complete nga management sang inyo liver detox. Magdite Tagida, ang ikayong lawas ta importante ini DTX 500 capsule mabakal ni Kantuan itagikan sa News Center upod kay Aksyon da Dorel Cabato, tatlo ka mga opisyal sang PhilHealth nagbiya sa pwesto matapos madismaya kuno sa korupsyon sa ahensya. Ay na, no, ining ini pang balantayan ini kay ti posibleng hindi lang ni sila ang gakadismaya bangod sang ginaligan nga korupsyon, no? Leader sang National Democratic Front of the Philippines nga si Fidel Agkawili nagtaliwan na kag maki-update kita sa COVID-19 anay sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang kaundan sang mga balita upod kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors, good noon. Yes, Action Rex, mayo udto kag sa aton nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Tatlo ka mga opisyal sa Philippine Health Insurance Corporation o kon PhilHealth ang nagbiya sa pwesto matapos madismaya sa korupsyon sang ahensya. Base sa report, nawulgar ang mga alegasyon sa korupsyon sa mismo nga online meeting sa mga opisyal sang PhilHealth. Sunod sa source nga nagresulta pa sa singgitanay ang Zoom meeting sa mga opisyal matapos mabulgar ang nasambit nga korupsyon. Base sa nagalapta nga dokumento sa online, kalakip sa managbiya amo si PhilHealth Anti-Fraud Legal Officer
Thorson Montes Keith. Ginmensyonado rin ni Keith ang mandatory PhilHealth contribution para sa mga OFWs nga isa sa mga rason sang iya nga pagbiya sa ahensya. Timadata man ang unfair promotion process sa ahensya suno sa iya kag wala man ginahatag insakto nga petsa sang iya sweldo, umpisa nga mag-imbestiga ini siya sa mga PhilHealth officers nga imbolbado sa korupsyon. Tiangot diri sa mga balita si Senator Panfilo Lacson na Action Rex sa na-report nga pagbiya sang duha tubtub tatlo ka mga opisyal sang PhilHealth ginpahayag sa karon ni Lacson nga ginapreparar na niya ang resolusyon agud mausi sa liwat sa Senado ang isyu sang korupsyon sa ahensya. Suno kay Lacson nga madugay naman nila na istoryahan ni Senate President Vicente Soto III kag sang majority bloc senators ang mga korupsyon kag kapalpakan sa PhilHealth. Suno dre ang singgitanay nga nagluntad sa virtual meeting sa mga matagas nga opisyal sang PhilHealth ang nag-ugat sa kapin 1 bilyon ka pesos nga balor sang questionable nga transaksyon kalakip na diri ang 98 milyones pesos nga oversized procurement. Tiluyag ni Lacson nga makapatigan sang Senate Committee of the Whole Inquiry kag sunod sa iya nagpabutyag naman si Soto nga malakip ini sa prioridad nga agenda sa liwat nga pagbukas sang sesyon sang Senado masunod nga semana. Na-mention naman sang senador nga ang mga na-mention nga balor sang kwarta ang base sa internal audit report sang PhilHealth. So ini naman ang bag-o naman yung issue Action Rex nga pagabantayan naman sa aton nga mga ka-aksyon. Dapat gidi kay PhilHealth nga daan bisan ultimong tao may PhilHealth action doors mo. Correct. Kung pinalumba na sila ganita nay, way gina kapulusan dapat tutukan gina. Wala bilin ang tao. Kung tara ni opisyal ginanitanay Action Rex. No, laban. Makon mo sa online Zoom meeting, singgitanay sila ya. Ay, kalay. Kasi kung hindi man ta magsaling nga kulang ang partidahan na pero Ay, dapat tutukan ginasang mga concerned agencies tang investigation sa PhilHealth ngayon na. Correct, Action Rex. So, ina ang pagkabantayan naman naton kung masugod naman ang sesyon sa Senado. Bago lang ni kakita si Ming Gallego sa imo, ho? Nga man. Si Ming Gallego Gapis. Buta no ni si Ming ni. Niya gwapa si Action Door. Ay, kalain. Anay, naka-face mask. Naka-face mask pa na. Pero kung makuha pagida, mas gwapa pagid, no? Thanks, Ming. Hindi man siya kuring sa muna. Kalay. Thanks, Kid Ming. Oh, Ming. Ayos. Kag sa iban nga balita, National Action Rex, nagtaliwan na ang chairperson sa National Democratic Front of the Philippines o kon NDFP negotiating panel nga si Fidel Agkawili. Ginpahayag din ni NDFP founder Jose Maria Sison nga nagtaliwan si Agkawili sa Utrecht, the Netherlands, las 12:45 sang udto Huwebes, Hulyo 23. Suno kay Sison, pulmonary arterial rupture nga nagtuga sa massive bleeding ang rason sang pagkapatay ni Agkawili. Magasaulog ini siya kuntani sa Yekas 36 nga kadlawan sa maabot nga Agosto 8. Suno kay Sison, dalhon sa Pilipinas ang bangkay sang NDFP leader bangod ini ang hingyo sang iyaman nga pamilya. Bilang NDFP negotiator kaupod si Agkawili sa peace talk sa tunga sang komunistang grupo kag sang gobyerno sang Pilipinas. Samtang ma-update ko sa bugos ng records ng COVID-19, ang cases subong 15,654,428. Ang nagkalamatay diri 636,475 kaya naka-recover 9,535,616. Sa Pilipinas, sa pinaka-latest kahapon, July 23, 2020, ang cases naton diri 74,390. Ang nagkalamatay 1,871 kag ang naka-recover 24,383. Sa probinsya sang Negros Occidental, may bag-o ka mga 22 kabilog ang bag-o nga cases kahapon nga nagresulta na sa 330 o kon 330 cases ang probinsya sang Negros. May Grabe, pero no? 330? yes, Action Rex. Pero Bacolod, may naka-record, may na-record makagapon nga new recoveries 18 Action Rex. Ang Sa Bacolod, Bacolod, 95 cases. kag 330, mga 425. Mga mamo na. 425.
I-calculate Sakto ko? ba? Ang buta. Ba? Dito sagad sa math na national. Delikado, hindi ang move lang. 330. 30 plus 95. Oh. 425. Oh, Ay, kaalam. 425. Gidya ka Action Rex. Kalain. So, 225, labuton niya ni 1,000. ay, kalain. Hindi man. Ikapilata sa kwan man, sa guhit sang COVID-19 man. Sa Ang second Western na daw, Visayas. Oo, Western Visayas. Ano ka pangunang probinsya sang Iloilo, gid eh? Ang Iloilo. Sa, di lang ko sure gid ha. Oo, Oo. ang Cebu pangaduha, no? Ang Sa Western Visayas, Oo. tilain man yung Cebuya. Oo, binog ba lang nga pungsod Pilipinas? Pungsod Pilipinas. Oo. Ate, Cebu nga panguna, ate, wala ta kabalo. Yung ano Hindi ni... ko ma-gets ni. Sige lang. Bay lang da sila. Basta importante, halong lang kita. Correct. Kag sa Western Visayas Action Rex, ang kabilugan subong nga cases 894, may 37 nga bag-o kagapon. 332 diri ang aktibo, kaga 546 ang recoveries, may 27 kagapon nga bag-o nga naka-recover, kag 16 naman ang nagkalamatay. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Akson Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Akson Radio Bacolod. Akson Radio Philippine Standard Time, las 12:01 na mga ka-aksyon, 12:01 na. O sige, samtang ro pamati ng halos kalabanan, diri sa aton sini nga pagpangalagad. Kadtuan na ang mga balita gikan sa aton sini nga mga action reporters. Ari ko ginlibot ni Action Eden Abuso ang mga barangays diri sa syudad sa Bacolod. Barangay Banago kay na nag-start naman kag may mga pila ka problema to kay ang mahimulaton kundi mayara isa dira nga na lockdown kuno pero ti nakitaan man kay nang regapila. Dapat may in charge ni kada purok sang Banago nga tiing in charge ni among mapahibalo sa mga concern hindi lang siling paghambal to karon nga tagtaganay sa area sang barangay Banago lakat-lakat man tato kadto man ta gilayon. Kung may yara nga ay doon to ang purok may mulaton kung may alagyan nga iba niya kung may ara gin lockdown sa purok ninyo hindi man itanan nga lapad man ka purok mo hindi man itanan nga purok gin lockdown kundi ang area lang nga mayara nga positive mga kaksyon mo nang gin lockdown hindi man siling i-lockdown na tanan pero kung may alagyan ka man lang yang lain to hindi naman naguyruya yung saktong i-consider pero dapat gin ang in charge sang tagsa kapurok may yara gid kamo sang listahan kung sinong benepisyo ninyo dra kag unahon yung ginapay balo antes ang adlaw nga gintalana para hindi na sila magkadto pa sa magpila to kung dulungan yung man lang to sila sang ila sining sapdira okay gid kag sa area sang barangay Tangob dugin pauntat ni Kapitan Toho, Kapitan Noli Villarosa anong latest to yaring report ni Akson Eden Abuso. Sa patrol Akson Eden. Action na Rex live kita di karon sa purok mahimulaton sa sang barangay Banago kundi na kaupod naton gid si Kapitan Ricky Mijares. Para siya? Action yes Action Rex. Ate, good. Actually kaina kay ti aga pa kita nagpadulong diri sa bahin sang barangay Banago kundi ang SAP distribution venue nila. Kadamo sang mga nagpalapit man sa aton initially nga nagareklamo kung naggulpi lang kuno Action Rex nga gin announce sa ila nga ang taga-purok mahimulaton hindi maglinya bangod nga gin-reschedule sini ang ila ang pagpanagtaganay sa ila bangod nga ti kumadumduma nagliga to Action Rex may isa ka COVID-19 patient itong 67 years old nga napatay Action Rex kaina sa aga dito tungkol sa mahimulaton na napatay to? Yes, correct Action Rex kag kaina initially before ni sang pagtawag ng saton may mga pagpaathag man si Kapitan kaga ari siya Action Rex pamangkuton naton siya kun nga gulpi lang bala nga gin-lockdown man ang ini nga purok sa sakop sa iya barangay. Kap live ka with Action Rex kantong sa Action Radio Bacolod. Kapa anong sitwasyon diri subong sa purok mahimulaton Kap?
Mayungog to Action Rex, Mayungod to, Kapitan. mayungog to sa taga-barangay Banago, kag sa kay Action Eagle mayungog to. Oo. Action na din, kau nang danay pamangkot kay Kapitan? Yes, Kap. Ano di subong, Kap, kido ari kami di Action Rex sa may bangga, gid mo sang purok bala. Kap nga agin... Doon sa may dalan, da? Oo, sa may dalan, gid Action Rex. Upod mga kapulisan. Oo, yes, Kap. Ano di subong, hindi sagwa. Subong Action Rex, no? Ari kami di sa Purok May Mulaton, main road, no? Sa diin, gintawgan ko sang DOH kay Dr. Insoli nga i-lockdown ang Purok May Mulaton, bilog nga Purok May Mulaton. I-lockdown? Subong adlaw? Yes, Action Rex, ko amo na ang advice ang DOH sa akon. Tinga, kung lockdown, hindi na sila kagwa dati, paano na pagkaon nila kapda? Kadamo pa na sang pumuluyo da sa Purok May Mulaton? Kadako ni Action Rex, no? Sa pinakadako nga Purok barangay Purok, emoni ang May Mulaton sa Banago. Oo. Kay ti white why man kumaymo Action Rex kay ti ang mandar man sang sakon nga ginmandato sa akon nga i-lockdown ko tungod nga ang pamilya sang napatay to 14 gid sila kabilog nga gindala sa quarantine facilities positive kag kataas kayo sang symptoms nga ginambal sa akon ni Dr. Roy. Positive to, Kap, ang mga pamilya sang napatay to? Yes, Action Rex, mo ni ganit in lockdown kay ari ko tani nga concentrate sa So, saan na nagwang ilang RT-PCR test, swab test, Kap? So, kuya, Action Rex, wala kuya nakabalo nga ginandar sa ako sa DOH nga positive, mga 11:30 gina, itawgan nila ko. That's why nga ari ko di subong sa May Mulaton, upod sa Pilipinas National Police, sa panguna ni Captain Parito, na damo kami di subong pulis kay ginatiradan ginamon ang dalan, tub-tub nga agyan sang taga-Purok May Mulaton. Ti paano nang ila pagkaon da, Kap? Siguro Action Rex, ti kapila naman ko di ma-lockdown, ang barangay ga-provide man ga-provide man si Mayor Ding, no? So para sa nagyan ko din nga lockdown daw ang mga pumuluyo di na providean man tanan. Okay. So about by this time Action Rex kay ini ang Purok May Mulaton 633 ini ka household. Wow. Amo pa ni Action Rex na istoryahan namon karon siguro ni Vice Mayor. Upod sa DOH kung ano ni di ang matabo sa Purok May Mulaton. Kaysa subong ari kami di nga inila Action Rex ng mga pumuluyo nga nagaobra sa mga private company. Anong inisla pagwaon inisla o kung hindi. Gani man? Kag iban di may negosyo man sa buwa. Amo man ang pamangkutong ko from sila. At least may isapat ng kudiri sa pumuluyo sa Purok May Mulaton. Pero taga City Health, why na nagkadto, Kap? Sa subong wala, so far wala pa din sila Action Rex. Pero may nagtawag sila sa ako, si Dr. Ruiz, may kwaon pag ibig sila nga tao nga idala doon sa quarantine facility kag i-swab Manila kay ang 14 ni nga nagkaupod to sang napatay tong positive man ang 14? Yes, Action Rex ato sa quarantine facility. Positive man sila. Ay, sus, grabe. Tapos kuluwaon pag dira. May ari pag di kuluwaon. Daw duwa pa din kuluwaon na. Paano ning nag-negosyo kag may obra kada daw, Kap? Amo na gani Action Rex, no, nga mga kusang guideline sa DOH nga amo na ginambal po mo kung ano ni ang pumuluyo pag ang mga tao di nga galobra sa private company. Mayari kaning di government employee man pag walang nagwa, sinambalan sa namon, di ka nakasulod, nagpalit man siya. Ay, grabe, no? First mo ni, amo ning pinakadako nga barangay nga gin-lockdown mo yakap, no? Nga purok dira sa area mo, no? Amo ning pinakadako, subong nga ni Action Rex, sabat, di kay may mga pumuluyo, di nga gusto magwa. Gina-explicahan man sa Philippine National Police di ginatuman man lang namon ang mandato. Gani man.
Ti yan ay asang DOH nga mando mo. Ti way kita daya mahimo kung kita opisyal sa barangay kag sa mga kapulisan man. Mga ni si Rex, no, kaya at ang pulis ganun din ha. Biglayan lang ismo nga. Tari kita mo no, makita niya si mga tao Gani kita tadi sa live ni Action den kapitano daw ka budlay sang sitwasyon no. Dapat pamati lang way pa may baluan ni kap kun hasta sa nuning lockdown no. Way pa mabaluan Action Rex no. Di sibog yung istoryahan pa na amo gani Action Rex no. Kapoy magig sa ako kay ari mag sa distribution shop. Hasta pa ning dan boss may mo ba din natabo sa akon. So, ako tani Action Rex, no? Ang makagawad ko na lang mabulig man sa akon. Oh, dapat bululigan ninyo. Hindi niyo pag-isalig lang sa isang tao kay Kapitan Dabi. Kato inyo da mga kagawad, ho? Patahag ka mo sa pumuluyo, da? Kaya mo na gani Action Rex, makita mo di kani ang committee ngayon sa sinabi nga kagawad, wala man, alibag isugo sinabi. Sinong committee nga in charge na Kapitan? Dapat nag-create ka. Charlo si Bido, tapos mo nagreklamo sa mga budget na permit lang ay din si Bido yung nagkadtoy si Kagawad si Bido man dapat bululigan ninyo ni kaya hindi ni kaya sa isa katao ni. Kuya ginay Action Rex pagsugo na ni pong kuya kuha mo lang nalawan pero pagreklamo pagbukuan mo wala. Ay sus do hindi amo. Ano lang ni Action Rex man nga ako man lang di kapitan ni bilog sa ako. Bululigan ni kay sus ano na lang ni kay isa katao man. Ako nga ni Action Rex, kapanawagan, buligin nyo ko di, maluhig mo sa akon. Ano ko lang ni man, inalo sitwasyon. Kuha ka mo alawan sa gobyerno. Gani man. Ang sitwasyon da subong, kung mga gin-lockdown, ang purok mahimulaton, why gid sa makagwa kap? Artist yung parito na ulat namon, kaya ang mandatos sa amon sang DOH, hindi kinanay pagwaon. Amo man ang mandal sa DOH sa backup station 3. Bali wala sa makagwa, wala sa makasulod. Correct, Action Rex, correct. Oh, kita tadi sa picture ni Action Eden Abuso nga may naga-negotiate man nga mga kapulisan dira sa mga tawo. Kay may kudal na nagalikap nga ginbutang na kamo. Dapat na dayon na bilog na lagyan nila pura mismo na kudalan ko. Dapat may ayuda na nadang tao dagay tigpalanyagan na nimo. Mo na gani Action Rex burbuga daw hindi na mag-UTL ko kudog-kudog na ko gani. Ay sige. Kap salamat gida Action Eden may dugang kay Kapitan. Yes, okay naman Action Rex kay actually gani damo di sa mga nagapadulong sa kapulisan nagabit-bit sa ila mga binagtong Action Gani Rex. man kita uto may mga binagtong tos la din to la makadto man. Oo, bus pa din to sila o si Sao talang karano po Sir Parito bala. Kay ang iban siguro bala Action Rex na hadlock na most probably damo man di iban kuno Action Rex mo nga naga-board bala. Ang iban gusto nila magwa. Nga bit-bit sila sa binagtong nila kay magwa na lang sila sa diri nga purok. So galing ti kay hindi nagid pwede. Kay na may nagpalapit man di Action Rex gaubra sa BPO company. Call center. Ginambalan gini kapitan nga ti kung magwa ka kang mag-insist ka gid nga hindi ka na pwede ka balik. Hindi ka karon ka balik. Amo naman Action Rex naghambal sila little consideration lang kay ti i-double check ta man na karon ang hambal kapitan. Nga 14 sa gin-isolate nga kaupod sa gani na kibot ko 14 gid kuno positive to. Oo, gani man Action Rex pero ti double check, triple check ta lang okay, daway pa na magwa sa report today sa DOH mo. Yes. Dali lang kay balikan ta si Action Eden Abuso report si Action Eden Abuso live sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago. As of the latest, gin lockdown ng area sang Purok Mahimulaton, meaning kudalan na sa mga pulis ang lagyan, kagway na sa magkagwa, wala sa magkasulod sa Purok Mahimulaton. Action Eden? Yes, correct Action Rex. Ang mga maginuwa to galitani diri kaina kay may ara man sila balay sa piyak man nga purok. Ti plano tani nila nga masaylo sila nga temporary samtang nga gin lockdown. Ti hindi na gid Action Rex pwede kagwa. Wala gid ya subong sang consideration pa nga ginahatag ang aton nga kapitan si kapitan kag aton nga kapulisan bangod nga ti nagapati man lang sila kuno
sa mandato man. Pero usually, Action Rex, no, ang mga nagagwa bala ang result, usually kung hapon mo. Oo. Di bala, nakaroon Ti sa hapon. amo ni oras actually may mga ideya na na-action din sila ginapadala na nakopya ang mga LGUs ta nga concern nga may positive ginapadala na as of the latest ha. Subong nga mga inuras may mga kopya na sila. Oh, bala na nakaroon ng Action Rex. Si Sir Parito ara siya. Yes, si Sir Parito, Action Rex ari no. Sir, maingod to live sa Action Radio Bacolod. Taga nakabala Sir audio, Sir, para dito live. With Action Rex na to, Sir. Sir, ang kanila to, pamilya to kagawin ng talk to, Sir. Oo, may ngapon sir. Sir? Bali itong kadalasan nga bagay na, nga ga-attempt tani nga magwa, bali makuha sila, masaylo sila sa ilang piyak nga balay. So, may ginaton, ginapatuntan, kaya tungkol nga may mga konsekwensya na, kaya naton masiguro, kasi kung na-contaminate sila, infected man sila, kag manghalit pa to sa piyak man. Sila naman sa piyak nga lugar. So, kung matabo dira, so nato ang command responsibility sang pulis dire. Oo, mabasulan ng pulis kag sila pwede man file ang kaso, the same time ang pulis pwede man file ang kaso. Kaya nga may order na nga i-lockdown. So pagipasugta pa sila nga magwa. So negligence sa pulis. Ang matabo sina subong sir hindi na sila kagwadra. So, for the meantime, hindi yes, unless may bako naman nga advisory, alin sa aton nga IATF kag sa CHO naton. Sige, ang inyo sila nga role lang pagbantay sa mga nagagwa kag nagasulod nga mga tao nga hindi nagid pwede kasulod kag hindi ba pwede kagwa sa Purok Maymulaton. Yes, Action Rex, kaya amo gina-advise ang aton nga CHO nga bisan ang nagaobra hindi napapagwaon. Okay. Subong na nung sitwasyon dira, sir? So, amo mga negosasyon sang mga residente, mga ayo nila tani, pero ginapunggan naton sila nga hindi nagid sila kagwa. Okay. Action na din? Yes, sir, may nagpamangkot bala mga pamilya man outside from dire sa Purok Maymulaton, pwede lang ko no, like kung mapagkaon makaduhol di sila sa ilang mga himata. Yes, amo na lang ang remedy na nila. Na kung may pamilya sila sa Maymulaton, pwede nila tawagan kagayon kung ano man ang ilang nga ipadala o kung ayoon nila nga magpadala sa pagkaon diri sa ila. As of this time, sir, wala na gid. Like for example, may ara ka ina nga ang iya pamilya o kung sa balay pahingagawon niya puli sa sininga oras pwede pa kasulod, sir. So hindi na naton pagatagan sang tsansa ina kay base kung isa man siya ka-infected pagdaloon niya sa isa ka rogal maglakta naman so magwa sinada negligence ang pulis kag barangay official dire. Yes, take agad, Sir Parito. Action na, Rex, no? Tiyan mo na yung sitwasyon. Hindi nagid makagwa, hindi nagid makasulod as of paano this time. kung kunara sa guwaya nagkagwa kay na itong nag-obra? Hindi nagid Action Rex kasulod. Di sa kasulod? Hindi na Action Rex Kung masunod sa, pasudlon sa, pero hindi naman sa kagwa. Hindi nagid ko Action Rex kasulod. Ay, hindi nagid kasulod ya? Hindi nagid kasulod. Ay, i-klarabi kay Sir Pahir Arito, dang sa guwa lang nag-obrang nakagwa na kay na antes gin-lockdown. Ako na anong mga status niya Amo to ang bago tala na bumako si Action Rex nga kon may ara di kigina naghambal siyang himata niya nga teksan niya subong nga mapuli. Pinagambal si Sir Parito nga hindi nagid kasulod. Di na matulog. Amo na sa amang kutanan si Kape ba alang na lang ka mo sa may ginabantayan da matulog Ate, amo na budlay, no? Karon Action Rex balantayan na day after office hours bala. Oo, kay mapauli na sila mo. Oo, galing although kasi mabalaan na maabi nila information, syempre kabalo ka naman sang tao Action Rex. Ang balay gid mo lain gid ang palahuwayan nga balay hindi na gid magpasulod kung magpagwa ang ato ni kapulisan. Action na din? Yes, medyo distansya lang danay sa mga si Mario Tadra, no? Kay bago gid lamang may confirmation rin sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran, confirm tong ginambal ni Kapitan. 14 gid? Oo. Grabe man. Magwa na karon ng official nga records pero according kay Vice Mayor Elcid, bago lang na istorya ni Action Art, confirm na ina.
That is why ga concern man si Vice Mayor sa imo nga medyo roantad lang danay. Ari lang ko di Action Rex sa gwa. Kay balo ko naka face shield ka, naka face mask, kag tudok kun tudos kagaling kay bakterya kung kay isa bala. Way ga pili. Yes, correct in Action Rex. Kaya muna kabay pa sa aton nga mga action subong bala nga nagapamati diri sa Purok Maymulaton. We know nagapamati man sila kay makita man ta dira Action Rex ang iban nga nagapamaypay pa. Kay luyag bala magpabutsyag. Amo na gina-announce na sa inyo nga pinakadako ni nga igo sang COVID-19 dira sa Purok Mahimulaton. Pinakadako niya Purok Mahimulaton kay 3 sigid ang nag-positive plus ang isa to nga napatay to una 14. Tiya mo ni pinakadako ya isa lang ka purok ko mo lang niyo. Yes, correct with Action Rex. After bilog na ni Kapurok mga 636 ko no ang pumuluyo sa Sinigapurok isa sa pinakadako ka purok. Grabe no. Kag may ara pa na pinikapon kuno karon dalon pa sa quarantine facilities ning ni Kap. Yes, daw duha kuno kabilog Action Rex. Pero tiya mo na gapangayo ang aton nga kapulisan kag ang aton syempre nga lokal nga pangaluhan say man si Kapitan diri nga ari Direction Rex ang paghangop sa mga pumuluyo. Galing kay magkahangop na aksyon din ang may dala-daon niya pila kadlaw mo pero kung way dala-daon kag remedyo general nga subong lang abi nga panyaga ma-remedyo pagka panyapon mangita naman remedyo ho na mo ng problema gid. Amo na di Action Rex kay ti ang iban nga ni nagagwa di bala sa mga kapulisan kasi giyambal nga wala na sila kuno sang tiligangon pero ti ari man di sa piyak nga barikada nga nagasabat man si Kapitan nga kami ang bahala sa inyo. Ti basi kung may ayuda man sigurong city government may baluan ta na karon sa report ni Action Art kung anong ayuda sang city government dira sa taga Purok Maymulaton kay tigin lockdown ng area way pa may baluan kung tubtub sa noon eh. Yes, correct in Action Rex. Kag sa aton giling nga ka-action, salamat gid no sa mga concern mo damo di Action Rex naga-message man sa aton. Keep safe, full gear si Action Eden kag nag-assist. Sulo mo damo. Kumo nga sulo ka dara naka-atensyon sa imo tanan pagpalangga nila sa imo ara da sa imo tanan. No, sige lang Action Rex kay ti kabay pa matagani ang mga pumuluyo Direction Rex kay bo. Super kakapoy-kapoy na gid sa ginatawag nga COVID-19. Gani man ama kuno ya nano nga sitwasyon ni. Ti Purok Mahimulaton ara pa dang mga barangay officials ang barangay officials tas kapitan gid mismo da kag mga kapulisan mando sa mga utod ta nga pahunay-hunay kamuanay sa sulod sa inyo sining nga puluyan. Yes, correct. Galing pa mangkot tudtob sa noon eh. Amo nang pala mangkotanon Action Rex usually ang minimum nga quarantine 14 days. Kabalo na kita hamak mo 13 kabilog Action Rex. Ang contact tracing naman ang mabulubudlay sa para sa part naman sa ngaton nga LGU naman Action Rex. Ang butang ang balay da sang nag-positive to why na da tawo na? Ato paguro sa lunhan Action Rex wala kita ka pamangkot kay Kapitan kay ina kundi engage specifically but ti kay kita on Action Rex jutay malang ding mga panimalay ti ara nagas. Okay, pag sulod mo sa Mahimulaton, daw maliko ka pa na to? Daw may basketballan pa na da sa unhan? Daw may plaza na da sila mo? Yes, correct, Action Rex. Kabalo naman kita ko isa kabalay, mga 30 or 50 meter radius ang i-lockdown amo na. Pero subong given nga different ang sitwasyon nga 13 iya ang nagpositibo sa isa lang kapurok. That's why nga do hindi ka man Action Rex nga hindi na bala matago ang mambal nga mahadlok bala ang mga pumuluyo kay tingkaladlukan naman yung Action Rex mo tulupaday lang didaan kag kilalahay basi nagliligad to nga mga inadlaw nagakaistoryahanay pato sila ang mga naka-contact na Action Rex pero hopefully ang mga pumuluyo dire mag-cooperate hindi lang sa ginpatigayan sa mga lockdown kundi kung magbalik na diring CHO, sa contact tracing, bala Action Rex, be honest lang kung tani, no? Ang mga tao, bala. Para man na sa bugos nga pamilya, kag mga kaingod nyo da. Ang kapamangkot kundi ng Purok Mahimulaton sa Barangay Banago na Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Nga pagsulod mo sa area sang
Banago sa may Taytay da, amo na siya dayon. Ara gidayon left side gidayon. Left side Action na Rex. dayon nga bangga sang may mulaton kung going ka Banago, pag tabok mo sa Taytay, may mulaton na ng area ara sa left side. Kamusta da subong? Ang mga tao matamat naman nagililisol Action Rex kaya kita nila kag nabatian nila siguro Oo. nga may 13 na di from here sa ila nga Oo. nagpositibo. Dapat magpaimunong na lang sila kag kung may kalanon, mas mayo na lang sa sulod sang balaya. Oh yes, correct Action Rex. We believe na mga do taga CHO ni Guro Action Rex nag inabot subong no. Taga CHO? Oo. Mga individual Action Rex mga workers from Barangay Banago. Okay. Ay most probably yung patawag ni Kapitan. Kay amo naman na Action Rex sa isa man ka palasanon man. Kay natingala lang ko ang mga barangay official sang Banago luwas kay kapitan nga way nadayag kadtuya sa area da dapat aradas labulig sila sa kapitan nila. Galing kay we don't know mga Action Rex no ang mga sitwasyon na. Mga iban kay may duwa ni Subo Action Rex mo ka venues and distribution sa ila simbahan sa tupad sa Barangay Hall kag sa Domingo Lacson nga eskwelahan Action Rex. Duwa man gali ni ka area? Yes, duwa man kay reaction Rex. Kiti within today, dapat matapos man ang nila siningad sa distribution. Sige. Ulay yun ito tubing tangobin ano tong sitwasyon, bisan gamay lang? Action Eden? Daligi lang kay nautod si Action Eden. Kay ulay hunon ko lang barangay Tangob kay sadya man ang barangay Tangob. Wala mang gindayon sang kapitan ang tagtaganay today. Kay gaglinutok man lang kuno. Balikan ta sa Action Eden. Action Eden? Sadya man to kay Action Rex sa Barangay Tangob, kay Kapitan Noli Villarosa, kay since pag-start kay Ina, Bimala 7, Malas 8, 30 minutes nga hold niya ang tagtagan na isang stop. Mangod nga ang mga pumuluyo kung Action Rex ang Barangay Tangob, medyo salawayon man. Wala nagapabilin, balasang social distancing nga ginatawag. Tiyambal niya, hindi ko yung magrisgo nga hindi ta ni matapos subong adlaw tagtagan na isang 6,000 pesos. Kung hindi niyo pagpabilin dira ang social distancing. Kasi simple gid lang na 1 meter gid lang ng antad sina. Hindi pagkapatigayon. Sino po kay mahilig maghutik-hutik kag magtinuparay. Kaya mo Action Rex hamak mo ang ilang beneficiary is 5,500. And may duha sila ka venue Action Rex. Ang Barangay Gym kagang Midel Elementary School. Gintunga, most probably gintunga, duwa man ang ilang balantayan nga magpabilin sa social distancing. Ara to kay na si Kapitan nagambal sa ngati untaton ta ni 30 minutos danay kay wala ka muda ka 2 months ang health protocol nga gintawag. Wala labot nga balikan si Kapitan basi kuno may maka-picture naman abe kay i-post naman sa Facebook, balik naman sa iya ang basol. Pero at the same time, Action Rex, kabalo naman kita na wala sa gihapon sang bulong sa COVID-19. And this is the only way man nga nakita sa aton ng mga otoridad nga ang pagpabilin ng social distancing, kaya pagsuksok ng face mask, pwede ni siya kung makabulig, Action Rex, nga hindi magdala, kung maglapsa pa, ang ginatawag na COVID-19 virus. Pero amon Action Rex, sa gihapon, basta 6,000 pesos sigurong istoryahan, do malipat-lipat gid gawa. Same man to bala sa Barangay Alihis Action Rex nagasingitan tuya kaina sa dalan si Kap Danoy de la Vega. Donnie de la Vega. Donnie. Kap Donnie de la Vega nagasinggitan. Hambal niya. Kaya nag-ugtas man gamay Action Rex. Kaya hambal niya, hindi niya gusto nga may parehas mo lang matabo kahapon sa Barangay Villamonte. Kaysa ka senior citizen ang disgrasya dito man. Kaya na, although nga may linya separate sa senior citizens naton Action Rex. Ang importante nga may ngalan ka na Action Eden mo sa claimant bala maka-claim ka tungod sang may ngalan ka. Way kinanglan nga magdisog ka to. Oo. Kaya mo to Action Rex ang hambal ni Kapitan. Naghambal na siya sa mga senior citizen. Nga puli na lang sa ila balay para hindi mapareho sa Barangay Villamonte kay idulong na lang. Galing kay mga naga-insist gid ko no Action Rex nga mga senior citizens kaya pa yakuno nila magsindog kag magbulag sa initan para makuha personally ang ila sininga cash aid. Si Kapitan, hindi ko man sila maguyod puli. Kaya ako naman nagkaroon ng balikan nila nga ginatabog ko sila. Kaya ang natabo Action Rex, ara ang mga health workers, mga barangay personnel, si Kapitan, ara sa dalan.
nagabantay, may iba doon ni Action Rex kay ina, nagabitbit na daan sa wheelchair. Ang ila, barangay personnel, parang kaso por kaso, kung inali lang na abi, nga may maglain pamatsyag. May mapasakyan na silang gilayon? Oo, ay, kabudlay kita Action Rex. Kaya galing kaya hindi ko naman mabasol, no? Kung ano man ang mga rason sa mga tao ni kay 6,000 is 6,000 man Action Rex. Pero kung tani parumdumon man sang tanan nga wala yun sang may madula. Oo, kunara naman sa listahan ng imo siningangalan, why naman kinanglan nga madula na? Oo. May birthday pa diguro ay sa mahimulaton may nagaduhulay pa di Action Rex ang cake ko. Ay gano'n. May birthday pa At sige lang, okay lang ng birthday. Importante, social distancing. Kag kung mahimo, pwede lang ka paimunong sa sulod sang puluyan. Amo na gali Action Rex. Kasi bala, nakaroon na, sige, mata-coordinating kapitan. Kung pilagid bala ka-adlaw. Correct. Dalom ni sa lockdown, ining purok mahimulaton sa diri sa barangay Banago. Importante na mabala nila kung pila ka-adlaw ang lockdown da. Oo, yes, correct. Sinong ka-announce na? Wala, may mga nagpabalo lang sa hindi nagsapuli. Karoon sa akong sa pupuli. Ay, galing. Kaya amo na Action Rex grabe, gid ang dulot sining COVID-19. That's why kabay pa nga lesson learned na gid ni sa aton nga mga action kay hindi lahog-lahog Action Rex. Ang ginapangatubang subong naton nga virus kay hindi mo makita, hindi ka man kabalos sa pungol. Napamuyong ka na lang Action Rex. Pamuyong na lang Amo nang importante gid. Sige, halong ka mo da action Eden Live Direction Rex sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Ini si Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, kabudlay sang sitwasyon. Ti Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Ginaayo lang kamo sang mga kapulisanta kag barangay officials nga kung pwede paimunong na lang anay, no? Sa magapauli sa Purok Mahimulaton, pag-text sanay pagtawag sa inyo sininga pamilya, no? Kag kung magkadtugid man kamo, asa lang kamo dra sa gate, sa ginbutangan gate sang pulis kag barangay, no? Hindi na kamo ka sulod pa. Kag kung pwede maka likaw-likaw, no? Kabudlay insindiho, no? Kung atong pamilya mo nga nabilin, tapos ikaw ari sagwa, paano pa masulod mo tuman? Subong sini ginaistoryahan pa kay amo lang latest mga kaaksyon nga may positibo sa Barangay Banago. Katuan tawi si Action Art Tayhupon sa area sang New Government Center. Kay may advisory si Vice Mayor Elcid Familiaran, partidra sa area sang Purok Mahimulaton. Pamati ka mo Purok Mahimulaton si Vice Mayor Elcid Familiaran. Kag parti sa report ni Action Art Tayhupon. Anong advisory ni Vice Mayor Elcid Familiaran kag iban pang mga report sa Bacolod City Government Center. Yari ang kaudan sang balita, Action Art. Sa Diyos, for Bacolod City Action Rex, sa mga paglaragway ni Vice Mayor Elcid Familiaran. In fact, pag-interview to siya kay na, daw ay pamanigan ni nagwa ang balita. Pero ang latest na nagkuha niya, ang masubo gid nga report nga karon una na confirm sa Mahimulaton, super spread atong natabo i-Action Rex sa itong Italiwan ba? Gawin man background nga nag-travel. Amo to sang panday, no? Amo to sa to. Ay, grabe. Isiling ni Vice Gin kakibot na gid kay Tiamakon mga 13 Action Rex. Amo na ang report nga nakuha niya. 13? Ang positive. Nga positive. Tapos ika-14 itong napatay. Correct. Grabe, no? Lain sila kay Mary pagit sa ibang information nga sa mga nagkuha-check pa sa City Health. In fact, may emergency meeting sila this afternoon. Hopefully, hindi na magresulta sa pagbalik sa mas stricto na quarantine. Kay ang natabo subong na diri sa syudad sa Bacolod. So kay Vice Mayor City niya klaro naging na may local transmission nga galintad na diri sa syudad sa Bacolod. Labani ning Banago classic example na ni nga may local transmission gid ya. Tiyo kag ang lain sila Rex, halimbawa atong mga wayo na punggan kay na makon nagkalagto pa nato sa distribution. Ang ilang mga luwas sa 13 ang pamilya nila na naghalubilo kung may close contact na nagsakay sa mga jeep. Nga
naglalagaw sa mga merkado, sa mga grocery department. Kaya mo nagkasubong ang misyon gid kaginatinguan sa city, pagi sa City Health Office, kinahanglan ang contact tracing ni mahingadaw sa Mex. Kay ang subo gani di may information kita in advance kay hindi lang trace action next mo ang record sa Bacolod nga mga gawa kundi posible masubra tayong tapan ang amo lang information nga nakuha na ton nga ang iban ara sa hospital na subong gindala ang iban sila nga dito na confirm nga positive man tina ang ginabantayan na ito sobra tayong tabala ina action next ang ang dalaran tanan sa Banago basi iban pa ning lugar basi naglinapta pa sa iban nga kabarangayan bla. Yes. Amo lang gina-check sa bungman sa tatapan ni Vice Mayor Elcid Familiara na iya gani reaction sa aton interview sa nga di pangamuyo na lang ako nimo sini. Subong kag kabay pa nga taga Bacolod nga nakabati dira halong gid kay hindi ni madala sa pasaway kag patiga-tiga ulo kaya mo na sitwasyon galing confirmation kag parayag ni Vice Mayor Elcid Familiara ng chairman sa Interagency Task Force. Well, as I understand, 13 ang nagpositive sa may mulaton. Atong may close contact sa patient na napatay dira. I already advised him na lockdown ang bilog na purok. Super spreader. Ato siya nga patient. Kadamo kit. And that ang aton City Health Office mabalik ito karon. And ang contact tracing pag ito siguro naton kuan naton widen to the extent na mag-sampling kadra sa barangay mo kontak. Ay pa ni ma-include sa listahan sa DOH yung pagwa kapon. Wala pa kay duwalang kagabi ang aton may cut off sila Ako nagali ang numero sa Bacolod karon expectedly. Yes, dako na siya. So with this recent incident, Vice, nano ang sarangtas ni Mahimo? Kag nano ang mga measures pagid? Well, honestly, Action Art, personally, pulpaan ko. Local transmission, community transmission, sinakaroon. Itong 14 ito, ang 13 ito, naglibot ko na sa barangay mo. Action ang ara ka sa barangay, nagkagawa na sila sa ila barangay. So, base kataas itang kuan, itang virus, lawas, hindi ko kuan Action Art, mga muyo lang ko. Ano lang, Sir Rex, ang reaksyon ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Budway, no? Pulpos, kinisumong, kinanglanon, giniyasan. Isipon mo kung naghalubilo na to sila before sila na-detekto nanunggwa sa to sang iban man, kundi na to nagpang saylo-saylo man siguro? Oo, kundi na to kulabot, nagpalamulya Tapos, ang mga contacts na Manila, tikon sa salakyan naman ang problema kung nag-commute. Pagid kita na kung makilala mo to nga taga may mulaton ang pod mo sa nagsakay. Sa salakyan? Malang isagid subong sa concern ni Vice Mayor Elcid Familiaran na isa man rin isang nila istoryahan alas 3 sa hapon ni Mayor Bing Yoladi. Ang isa lang nga ginalaw man ta kung hindi magbalik ang Bacolod sa mas stricto na community quarantine bangod sa recent development ka nagduntad kung kaso sa COVID-19 diri sa Bacolod ang tagambalan. Ay dalas-das ko lang din kay Councilor Baribaras Sige. Ay kundi kapon ang iya sa city actually nga pag-amendar sa curfew supposedly kapon second and third final reading tapos sunod tani nila galing kay damo action Rex sa mga konsekwensya nga dapat gid magpatigayon sa iwat sang ginatawag na public hearing kag invite ang taga DILG kag DTI kaya ang DTI action Rex may aras na recommendation nga dapat ang pag sira sa mga negosyo sa Bacolod until 12 midnight. Ang isa pagidiri kay hindi lang kabay ni sa face mask kundi pati na sa social distancing na mga violation kag curfew kay hindi LG may lain man niya na pagin papanaog naman do kapin pagid sa madakpan ba ang penalty tisiling ni Councilor Archie Baribar sila nga dapat maplansa ni tanan kag para hindi pa magkonflikto ang ordinansa na mapasar sa ginapapanaog na mando sila ahensya dito sa nasyonal. Yari si Councilor Archie Baribar.
conduct ako public hearing kay man tani ipadala namon first, second, and third galing kay do kadamo isang issue bla kasi po ipa-public hearing ko anay. Kadamo isang input. For example, ang DILG, may ara sila yung posisyon sa nasyonal nga daw plariuon nilang latanan, bilog na Pilipinas. Okay. So we have to consider that. Ang DTI, may mga issues man sila nga ang pag-open niya sang establishment hasta na alas 12. So practically, they are asking why na sang curfew. So maamo na nga mga bagay lang i-atagon din na to. Mula sa isang parayag ni Councilor Archie Marimar Subayman dahil may maruan kung saan ang ginamang schedule sa via public hearing. Ang aksyoner sa lantay hupon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:40 ng aton oras. Daw makakilibot ang resulta today, no? Sa COVID-19 patient bala diri sa Bacolod. Kay gin-report 13 gid mga COVID-19 patient dira sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago, as confirmed by Vice Mayor Elcid Familiaran, and officially karon sa Kasisidmon mahibaloan ng resultas na. Kag may report nga hindi lang ganit 13, hindi lang 20 kundi 30 pa sobra ang positive diri sa COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Rubantayan ni mga kaksyon na muling pinakadako nga records karon nga adlaw mga kaksyon, no? Sige, basta sa taga Purok Mahimulaton, Barangay Banago, kung anong gios ang aton sining nga mga opisyal sa barangay, kag sa mga kapulisan, kag sa City Health, tumanon talang ini, no? Wala man ta perdihon sini para man ni sa aton ilabi na sa bugos nga pamilya ta. Tiyang way kalanon, ti posible ayudahan man na sang gobyerno, lokal, mga ka-aksyon, no? Sige, katuan na yung report ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa palayag sang kapulisan nga hindi makapanakop sang motorsiklo nga wala sang barriers kung wala sang local ordinance, mga ka-aksyon, no? Ibaloon tabi ang report ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye, Action Bry. Action Rex sa mabot nga Lunes ang kapulisan na gani ang Highway Patrol Group at ang Land Transportation Office. Hindi sila basta-basta Action Rex makapanakop sa mga motorsiklo nga wala sang barrier nga ginabutang sa mag-angkas. Action Rex inituhay sa mando sang Department of Interior and Local Government subong man gikan sa Interagency Task Force o kon IATF. Sunod rin kay Police Lieutenant Colonel Gilbert Guerrero, ang spokesperson sang Police Regional Office Action Rex nga nagakinahanglan paghihapon nga magtukod sang local ordinance ang mga lokalidad kaangay sa mga gobernador kag mga alkalde sa banwa kag syudad nga amo na ang ila basihan Action Rex sining pagpatuman sang pagpanakop sining barrier nga ini. Pero kung wala gid sang ordinansa so magaserbilan gyapon nga warning ang pagahimuon sa kapulisan didto sa mga wala sang barrier Action Rex. So bagati ayoon nila nga kung pwede may barrier, kung hindi gid magsunod di wala sila sang may mahimo. Pero hindi nila man gusto nga hindi pagsundon ang ginahimo subong sang IATF para iya proteksyon sa ining COVID-19.
Action next sa muna palayag diri ni Guerrero angot sining nasambit iyang pagpatuman sining magbantay sang motorsiklo nga wala sang barrier, no? Pero gusto ni Guerrero nga ipabalo sa publiko nga bisan hindi sila makapanakop kundi sa way gid lamang dapat sundon gihapon kung ano ang protocol nga ginahimo sang gobyerno para sa ikaatong lawas. Inang balita ini Saxon Brian Morden nag-report una sa balita na Saxon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Action na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang mga kaaksyon na kay matagtanay pila ka mga hilikuton ta dire. Standby action na din abuso. Action na direct magbanwa kag sa aton sining nga mga out of town reporters. May tisi, kulang balang imo sining
Radyo Philippine Standard Time, las 12:49 nga oras, daligid lang ha, kay matagtanay pinaka mga panumdum ho Maro kwantanay masalyada ta sa piyak naman nga bahin, mga kakson. Daligid lang, standby, manong balik kita sa diligid lamang madugo. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige kwantanay namyaw ta kay Joed de la Torre, no? Magilieno, pamati kami diri sa Barangay 12, base sila ni Nanay, Barangay 12, Bacolod City. Okay, sige kay Joed de la Torre Magiliano, no? Nanay Pina, kag Tatay Edwin, dira sa Inigaran, may lang pamati. Kay Bert Hera Pusco Caraballo, good noon, pamati sa Hutuda, Handumanan. Thank you so much, Bert. Hera Pusco Caraballo. Kagkay Bastigirhin, hindi man stricto ang probinsya, kadamo wala nagamast, may mast man pero ara sa sagang nakasabit. Damo man open na mga singalungan kag bear house. Ayo, okay. Damakayuhom ko si mo Baste, pero correct na. Correct, Basti Gerhen. Thank you so much, Gid Bastea. Wilmar Carcasitas, no? Wilmar Carcasitas. May lang pag-monitor kay Jenny Solgon, Landy Serion Porsalida. May lang pamati Lande. Kay Toto Aldrin Limaco. Toto Aldrin, gagay Mrs. Yadra sa Ninas Rose. May lang pag-monitor, no? Aldrin Limaco, kay Melchor Baroca Rombines, ang Inubaan. Christian Rowas, ang Victorias. Maribet Arroyo, okay, nasa bata na nagina kay Maribet Arroyo, no? Pamangkot siya kung di na mahimulato na sa Barangay Banago. Suset Nansan, halonggid kay Ara man dala sa hangin. Gani man. Thank you so much, Suset Nansan, no? Belen Salaw, Leonesa Elbanbuena, may lang pag-monitor sa Barangay 35 kay Edith Calves. Mayros Langkoy, may lang pag-monitor sa Herbias 2. Tamiyaw ko lang si Kimpi, si Jason, si Toto, kag Ato. Salamat, Gid. Idiri Fort o TTG Taxi, Christine Taxi o TTG member, no? Or officer si paring Ed Rica Fort, no? Jocelyn Kalamaan, may lang pag-monitor. Edith Biasca, may yung Udto Action Rex diri sa Tokyo, Japan sa as of yesterday. 300 persons ang infected ka corona virus. Laman sila Japon nag-lockdown. Gani man. Edith Biasca, Madam Edith, thank you so much, Gid. Lisa Monte Castro, may lang pag-monitora sa Duha, Katarga, patamiyaw lang sa pamilya sa Mamaylan City, sa Barangay San Antonio, sa kay Tiyay Tresita Marfel, kag kay Tiyay Gloria Vicente. May lang pag-monitor Lisa Monte Castro, kay Gerald Babao, good PM lang. Kay Grace Smithon Casen, may lang pag-monitor Grace sa Manville Royal Subdivision. Thank you so much, Gid Grace, no? Kay Corazon Florete, may lang pag-monitor Corazon. Kay Kagawad Imbong Jo Campos, ang Barangay Maaw. Alan Sen, kay Cory Vidaha, kay Ariel Kabatak, may lang pag-monitor. Kay Ming Gallego Gapis, may lang pag-monitor sa Santa Rosa. Buhutan ni Oksonia Face Mask Action Rex, idol kadinamon sa Barangay Santa Rosa. Thank you so much, Ming. Kay Jesselyn Pabon, may lang pag-monitor, good PM. Mga ka-aksyon, may biyahe ang Manila to Bacolod, sige balaman gihapon ang pasuluda sa mga LSI. Sige gihapon na. Girly May Atong Salazar, and sa kay Heaven, may lang pag-monitor, no? Okay. Sige, karon naman ang iba na mahinang kalaban. Daligi lang mga ka-aksyon, matagtanay pinaka mga commercials. Aga pa simba
wa mabugnaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon aksyon radyo magkulong nun kag negosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay Sansan anong ang kahintangan responsable ang pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:01. Oras gintulong sa kaalwan sang Bi-Flu. Bago pa lumala ang flu, mag-Bi-Flu na agad. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:03 ang aton oras. Sige sa liyadahon tang dugang nga mga balita sa sining adto kadtuan ta si Aksyon Eden Abuso. Ini may kang tanan sa palayag ni isang gobyerno probinsyal temporaryo anay nga magauntat ang pagbaton sang LSI bangod puno ng quarantine facility. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eden Abuso gikan sa Negros Occidental ukon sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Eden. Action Rex, temporaryo nga hindi magbaton sa mga locally stranded individuals ang gobyerno provincial nga magapauli sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz, inibangod puno na ang mga quarantine facility matapos nga sang nakaligad nga 4 ka adlaw. Kapin 1,500 Action Rex sa mga LSI sakay sa barko ang ginbaton sang probinsya sa piak nga wala sa gihapon sang koordinasyon gikan sa National IATF. Dugang pa ni Diaz, bangod nagdasig ang pagpagawa sa resulta sa swab test. Rason nga ti damo kag padayon ang pagbaton sa mga LSIs. Pero ti sunod kay Diaz, madamo man sa mga LGUs nga nagapangayo sang bulig sa Kapitolyo
bangod puno naman ang ila sini nga mga quarantine facilities. Disuno kay Diaz, giliyon man sila makigangot sa National IATF kung may bakante, kag kung pwede naliwat magbaton sa mga negrense LSIs. Nagpangabay man si Diaz Action Rex ang paghangot sa mga LSIs nga yara sa gihapon sa Manila kag Cebu bangod man sa ginapatuman o mga hinali changes nga ginapatuman man sa gobyerno probinsyal nga nagapakig-angot naman sa National IATF. Matinaton si Attorney Ray Fernando Diaz. For the information from Tabasco, for the past 4 days, sobrang 1,500 ang ipapot ng mga LSI na pinapakakay sa Bangko sa aton nga national IATF. Wala isang coordination sa province office ni Governor Lacson o may coordination sa mga LGUs. So, fortunately, nag-improve nga ito nga announce ang pag-release sa ato ng mga test results, and we were able over the weekend nakapagbawa makita sa mga switchway na mga LSI nga na nga sa quarantine sites may nag-update na sila. Because of that, na-absorb na ito ang mga nakatapok kulpi-kulpi lang na pag-abot sa ato ng mga LSIs. Pero sa support coordinated sa ato na dirigent sa mga task force na region and national, because of these arrivals, puno na naman na ato ng mga quarantine sites. As a matter of fact, katapos mo yung GUs, kapag yung support sa ato ng probinsya. Kabayan lang sa Rex ng pagpahayag man ni Attorney Ray Fernando Diaz. Balitalin sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Naboso, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa 6 ng oras. Ingagawon tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa, may 4 pataho ka mga out-of-town reports. Ini may kangtanan sa Bitao sa Bacolod Traffic Authority Office bla. Nakadakop na kuno sang kapin 150 ka mga motor riders illegal nga nagangkasanay. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Sabi si P.O. Action Eric? Yes, Eric, good morning, afternoon. Ate, thank you din. Ayo di purma. Hindi amo. Lagi nalagasan lang yung oras. Gani, oras. Launa City, no? Gani. Tipi na hotel niya, may ang turutusin. Dasol lang mga nadlaw. Dasol lang mga nadlaw, Basi buwas sa bado may chimpot. Nan. Daw ligwa ko sa bado eh. Daw may ligwa kada sa bado eh. Iya, sa Xerox, no? Tidirita sa 150 na ka mga persona ang nadakpas ang atong kapulisan sa bahin sa Bacolod Traffic Authority Office nga nag-angkasanay Action Rex. Ining parayag ni Polisa Lieutenant Colonel Luisito Asibutsi at kapamuno sa Bacolod Traffic Authority Office sa interview sa Action Radio Action Rex. Kung tani sa Hulyo 20 pa sila magkasugod sa sining liwat kapag tagpanay bala sa mga nag-angkasanay nga wala sang barriers pero may ara panibag o nga mando gikan sa DILG nga magkasugod sila operate sa mabot nga Hulyo 26 Action Rex. Suno sa kay Asibutsi nga ticket taga-alila sa exemption ang mag-asawa nga mag-angkasanay provided nga may ara sila ipakita nga marriage contract kag sabahin naman niya sa mag-live-in part-time nga mag-angkasanay dapat may certification gikan sa barangay nga hindi sila ang nag-aupod sa isa lang kabalay. Yari si Asibutsi sa interview sa Action Radio. Dapat nga siya, nung 20, ma-start na tayo yung angkasanay pala na may divider. So, nagpagawa ang DILG at ang PNP ng order na ma-extend taanay sa July 26 tungod sa damo mga violent reaction pagkita sa divider natin between tandem kag sa rider. Okay. Subong sir, ang ginagawa namin subong, ang ginadakop lang namin ngayon subong yung tandem kag yung mga hindi mag-asawahay in relation sa executive order ni Mayor Bing ng social distancing. Sa ngayon, continuous
sir, yung operation natin. In fact, madami na tayo subong nadakpan po, sir. Mga rough estimate ko, sir, no? Mga nasa 150 na, more or less, ang mga nadakpan natin. Kasi tungod everyday, report ko kay City Director with picture at saka mga citation ticket. So sa estimate ko, mga 150 ang nadakpan natin, more or less. Ang exempted lang natin subong, sir, yung mag-asaway na legally married, na may dokumento siya, na ipakita yung kanyang marriage contract, o kung yung live-in partner. So live-in partner siya, ina-allowed na natin, provided meron siyang barangay certification na pamatuod na sila ay ilinupon siya sa kabalay, sir. Kaya nga gina-grab natin ang opportunity sa mga tagpalamati natin, sir, para ma-alert man sila na sa July 26, ma-start na tayo para siya. Provided na meron naman tayong mabato na order na i-hold muna anay, sir. Sir Rex, si Police Lieutenant Colonel Luisito Asibotse, ang tagapamuno sa Bacolod Traffic Authority Office sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magpalong report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa 10 ang aton oras. Sige, standby na sa mga ka-aksyon ta ha. Yaring pinakabago kag pinaka-epektibo nga acid, bad cholesterol. Nagadugang man sa supplies ang kakulang sang vitamins kag minerals gikan sa aton sining lawas, no? Evergreen Herbal Capsule. Evergreen. Katuantang balita gikan sa San Carlos City, mang hisayod na to anay balita ni Aksyon Stephen Fresquito, ini may kangtanan sa pinakaulihing balita, ini may kangtanan sa duwa tubla ka mga suspect nga ang gun for hire nga dadakpan sang San Carlos City PNP pagapasakaan sang kaso nga double murder. Yaring kaundan sang report. Aksyon Stephen Fresquito, Pen. Formal nga pagapasakaan sa kaso double murder, ining duwa ka mga suspetsado nga nadakpan sa aton kapulisan sa nagligad lamang nga mga inadlaw nga bilang ini sila ang mga gun for hire diri sa siyudad sa San Carlos. Nga sa diin na nakilalaan ining duwa ka mga suspetsado nga mo sila si Randy Villasor kag ang ining si Joshua Crisostomo Itorion, 28 anyos, kag pareho ini sila nga residente sa Phase 4 Urban, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Sunod pa sa Police sa Major Mark Angilong ko, ang OIC sa ato San Carlos PNP nga napamatudan kag base sa mga ebidensya nga natipon sa aton mga investigador. So nakitaan mismo nga ini sila gid ang responsable sa pagpatay sa to nga isa ka pedicab driver nga 67 anyos nga si Rodrigo Pamilar, kag ang isa ka minor de edad nga
alias natin nga si Kenneth nga samtang nagahampang ini sa computer sa isa ka komputeran nga dito man ini ginlutang patay. So dugang sa mga impormasyon kay tanan nga mga witnesses so pa sa kay Sir Hongko, so ipagapasaka ining kaso karon nga adlaw sa bilang double murder sa magapagasusbang ining duha ka mga suspetsado sang RA 10591 atong illegal possession of firearms kag ining double murder case. So amo ini karon sa aton nga report alin diri sa syudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos City, sa iluwantang Sagay. Igabalita ni Aksyon Tom Monforte, may kangtanan sa COVID-19 update sa syudad sang Sagay. Number 1 o numero sang naka-recovered ng nagdugang halin sa 8, nag-11 na ang naka-recover. POM nagnubo man na. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Tom Monforte. Aksyon Tom. COVID-19 update diri sa siyudad ng Sagay. Ang konfirmado ti 24 pero good news siya Action Rex may 11 na nga nag-alayo sa nagligad nga semana ang nag-alayo Action Rex. 8 subong nadagdagan 3 Action Rex sa siyudad ng Sagay. Patient number 9, 59 anyos, lalaki residente sa barangay Poy, kagini Elisay asymptomatic kag nagpositibo pero sang pizza 23 Action Rex liwat naging swab test ini siya kag nag-ayo negative Action Rex ang resulta. Ang patient number 10 amo ning 44 anyos, lalaki residente sa barangay Paraiso, asymptomatic kag nagpositibo ini pero sang 23 nagwa ang resulta liwat ng swab test negative kag nag-ayo na ni Action Rex. Ang patient number 11 nga asymptomatic man siya, Elisay man from Cainta Rizal pero sang gin swab test ini siya liwat Action Rex the same na pizza 23 polio 23 naka-recovered ini siya Action Rex kag nag-negatibo ang iya nga swab test. Nagapabilin sa ang nagnubo man humalin sa 253 ka POM nag 249 na lang subong Action Rex ang nakabalag record diri sa mga POM sa siyudad ng Sagay. Update sa COVID-19 gikan diri sa siyudad sa Sagay. Aksyon Tamon Porte ni report na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tamon Forte. Balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay sa Iluwantang Cadiz. Maki-update na sa kapulisan sa syudad sang Cadiz o nagapadayon pagunong investigation. Kabahin sang nagluntad nga pagpanglutang kahapon dala sa area sang Barangay Daga nga nagresulta sang kamatayon sang biktima. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Roger Gote. Aksyon Roger. Action Rex nagapadayon pa karon ang investigasyon sa kapulisan agod nga makilala ang mga suspect nga sa dinamo naglutang sa biktima sa tidarikdan nga adlaw kon kahapon. Pasado las 9 natabo nga shooting incident sa may sitio Puting Tubig, National Highway Barangay Daga. Sining resulta sa kamatayon ni Jose Rinante Fernandez, 49 anyos de edad, residente sa Sinta na Binay, Barangay Daga, Ciudad San Cadiz. Nabalaan nga si Rinante ang magkapadulong kuntani sabay sa Barangay Hall. Agod tubangon na iyagin pasumon magod may kautang sa iya na persona nga nagahulat na mismo sa Barangay Hall. Backride siya sa isa ka single motorcycle nga badya. Ginamaniyo naman siya inablos nga si Gerson Itson sa matabo ang amo nga insidente. Isa lamang kabalang igwa sa ulo sa biktima na giresulta naman sa iya sili nga kamatayon. Ginatunan pa karon sa investigation section sunod sa kay Police Senior Master Sergeant General Aldrich Lucero ang investigador nga sa diin. Ila ginalagtaw pa kung ano nga mga anggulo ang ila sini nga lantawon agod nga mahiwaluan kung sino gid ang suspect kag sa motibo wala pa man nila ma-establisar. Action Rex. Report gikan sa siyudad sa Cadiz sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Robert Gutim report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Akson Roger Goti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Sa iluhan tanayng balita gikan sa La Carlota si Akson Percival Villamor. Balita gikan sa syudad sang Bago. Ini may kang tanan sa isa ka 30 anyos nga lalaki ginserbihan sang warrant of arrest sang kapulisan sang Bago City sa kaso nga qualified theft. Yaring kaundan sang report ni Akson Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex, July 23, 2020, ang katapos ang kapulisan sa Bago City upod si Police Major John Jewel Batos-Batusan. Kagaang upod ini ang alert team nag-serve sang warrant of arrest sa isa ka persona nga wanted person nga dito sa may barangay Talok, Bago City. Ang persona nga nadakpan diri kilala sa kay Ryan Rapiosa Animo, 30 anyos, may asawa, kaga pumuloy sang purok Patima, barangay Talok, Bago City. Ini siya ginserbihan sang warrant of arrest nga may criminal case number 20-51678 sa kaso nga qualified theft. Action Rex. Kagini nga warrant of arrest gin-issue ni Honorable Judge Eduardo Saison sang RTC branch 54 Bacolod City nga may pitsa naman ini ang warrant of arrest nga ginpirmahan kag ginpanaog sang abogado sa tong June 2, 2019 kag may fixed bill ini nga 40,000 pesos para sa iya temporaryo nga kailwayan. Sa karon ini ang suspect ara nahunong sa Bago City PNP. Report live gikan dire sa Bago City para sa BBB program. Una sa balita, una sa aksyon, Akson Percival Villamor, report sa Bacolod, Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagsasabi.
balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, kita buwasa sa isa naman ka edisyon pang Sabado ng edisyon, buwas Sabado na mo, Biyernes, subong adlaw. Standby na sa This Is My Life, iga sunod sa dili gilamang madugay, upod kay Aksyon, Welma Sugaton. Salamat sigid mga ka-aksyon sa inyo sining pagpakigupod diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa kinanda nako ang inyo sining ka-aksyon sa Kanginan Aksyon Rex kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon